Balita National Fuel Subsidy para sa mga drivers, aprobado na. Plastic barrier sa sulod sa salakyan na hindi na kinahanglan sunod sa DOTR. Sa Balita International, Supreme Leaders ang Taliban nagpakita sa publiko sa pinakaunang kaigilinan. Samtang sa balita sa sports, Pinoy boxer nagkampiyon sa WBO Intercontinental Bantamweight Division. Balita Entertainment, ang bato sa Pilipinas nga si Emmanuel Vera sa Arena Hispano-Americana 2021 naging third runner-up. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang sintomas ng alopecia areata o kung mga palak-palak sa ulo. Mayong aga Bacolod, may aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline kung tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa Visayas kag northern section sang Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang western Visayas dakit ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagu bangod sang shoreline o kag localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan amin na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon ng makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:34 kay na magatulod naman las 5:20 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyaga naton sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang ato nga paguna nga mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon, kag welcome really what sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kag karon nga adlaw, November 1 is All Saints Day, no? Adlaw sang mga santos. Kag buwas nga adlaw todos los santos, pero karon lang nga adlaw ya ang aton nga holiday, no? So sa aton dira nga mga ka-aksyon, sa liwat good morning sa mga naga-monitor dira sa Facebook. Maayong aga dira sa inyo, no? Kay Hinida Ordonez. Kay amigo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning sa inyo. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Kag dira sa kay Phil Martin Aliling. Sa kay Renan Payungayong. Good morning man. Kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, may aga dira sa imo, watching from Minnesota. Kumusta dira si buddy ko, Dr. Matt Mayo? Good morning dira sa inyo, or good afternoon sa inyo dira, no? Kay Roberto, One Ball Gallo, kay amigo natin One Ball Gallo. Good morning kuno kay amigo niya Kino. Ay, amigo ay na sila ni Kino. Good morning, hindi na to Saxon Dorel. Sige. Sa kay Virgil Ligaspi Coloso dira sa Bago City. Good morning man. Kag natamiya man ni Atia Kim Riman si Jonathan Bia. Happy birthday. Karon nga adlaw sa imo dira ka AFC. Ka-aksyon Jonathan Bia. Happy birthday. Kag kabay pa mangin malipayon ikaw sa imo kadlawan karon nga adlaw. Maayong imo birthday kay November 1 gid no. Jinke di Alagdon, Miss Jinx, good morning dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Sa kay Hadako Maria Rivera Murayama. Tess, may aga dira sa imo ha sa Japan. Kag sa kay Marjun Rivera, Anthony Rivera, kay Michiko, good morning man. Siling ni Ma'am Van Mayo, trick or treat action boy, and Miss Dorel Ariko na makal sa mga chocolate candles. Wow! Kay damo subong mag-treat or trick subong. Okay. Okay. So need to hand out some candles kag money. Ay aba kanami matay kun ara kami da ba kay mga kadto man kami ba? Managtag si Mamban iya sang kandila ya kag kwarta ba?
Si Miss Jinky kang luto ng suman niya dali na kamo de. Ay agay. Dugay-dugay matapos na ko di karon Miss Jinx News Eh makadto tada karon kay parang mangalagkalag. Mo nagli panawag na mangalagkalag, no? Sakay Melili Oligo, good morning man. Ana Sinoro. Dira sa La Carlota City. Good morning dira sa imo. Oy mga ka-aksyon naton dira sa Libertad, musta? No, kay damo ko obligyan sa Libertad mga kuan ay pangkalag-kalag la, no? Ha? Ano na? Oh, sige. Standby na sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagpasalamat sa ato Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpanguna ang siyudad sa Bacolod sa may pinakamadamo nga pamatanon nga nabakurahan kontra COVID-19. Sunod kay Bacolod Emergency Operations Center Task Force Executive Director M. Ang sa opisyal nga datos ang Department of Health nagapakita nga 266 ka mga menor de edad kag may comorbidities ang nabakurahan kontra COVID-19 sa isa lamang ka venue kag isa sa kadlaw. Ang siyudad sa Bacolod ginasundan sang Manuel A. Rojas District Hospital nga may 246, Governor Faustino D. District Hospital nga may 226, kag City of Ilagan Medical Center nga may 216, kag tanan ang hamtang sa Region 2. Madumduman, ginpatigan ang vaccination sa mga nag-edad sa 12 tugtog 17 anyos sa tuong Oktubre 29 sa Riverside College. Ginpasalig sa Land Transportation and Franchising and Regulatory Board ng LTFRB nga mabaton sa mga public utility vehicle o PUV drivers ang fuel subsidy nga ihatag sa gobyerno. Sino kay LTFRB Chair Martin Delgra ihatag sa malihiti mga franchise holders kag drivers ang ayuda pinaagi sa Pantawid Pasada Program o kon PPP. Aminado si Delgra nga ang cash cards para sa mga subsidy magapatigayon man sa pediatrics vaccination ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa Cadiz District Hospital kag Lorenzo D. Zarco District Hospital sa siyudad sa Cabancalan. Ini kasunod sa madinilagon niya pagbakuna sa mga nag-edad 12 tugtog 17 anyos nga may comorbidities sa Teresita Lopez Aladori Provincial Hospital sa siyudad sa Silay nagligad nga Oktubre 29. Si Governor Bong Lacson ang isa sa mga nagsaksi sa mga vaccination sa diin 77 diri ka mga minor de edad ang nabakunahan. Kapin 300 ka mga bataan halin sa nagkalain-lain nga local government units. Ang target kung tani nga mabakunahan na pangmadamot sa mga ini ang wala makapatigayon bangod sa mga requirements sang Department of Health. Nagligad nga Oktubre 27, ginpayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga sa Nobyembre 3, umpisa na sa gobyerno ang regular vaccination sa bugos ng pungsod para sa tanan nga kabataan nga nagkaedad 12 tugtog 17 anyos. Klaro naman, Negros Occidental Licensing Center Acting Chief Susan Guara nga optional lamang ang pagkuha sa 10-year validity sa driver's license. Buot silingon, magadepende na sa tao kung prawigon siya iya lisensya sa 10 katuig o kung magpabilin sa 5 katuig. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpayag ni Guara nga sa mga nag-apply para sa 10-year validity sa lisensya, ila pa ipaidalom sa assessment kung makitaan sang violasyon ng holder sang driver's license, hindi ni pagatutuan nga makakuha sang mas malawig nga validity sang lisensya. Sunod pa kay Guara, ang magakuha lamang sang 10-year validity sang lisensya ang magapaidalom sa Driver's Enhancement Program. Agud makakuha sang kag dapat magkuha sang death certificate. Nabaluan, umpisa Nobyembre 8, mag-umpisa na sa pagbato ng LTO Region 6 sang mga mag-a-apply sang renewal sa mga nag-expire na nga lisensya. Tagi siya apprehension. Kung may mga violations and all, kung kagi siya dakop, amo na. So, hindi siya
qualified for 10 years. Okay. Sa 5 years lang siya. Inaya, wala na kami certificate, hindi na pangita. Diretso na siya, process renewal. Pero kung wala siya, katulad ako, for ever since nagawa siya license, and willing siya mag-proceed for 10 years, pwede siya mag-secure ang isang certificate. Si Susan Guara sa Negros Occidental Licensing Center. Nagdangat sa 8,210 ang narehistro sa Incomelec Bacolod sa extended voter registration kumalin Oktubre 11 tugtog 30, 2021. Sa datos sa Incomelec, pinakamadamong ang narehistro sa katapusan ng adlaw, Oktubre 30 nga mayara sang 7,789 ka applicants sa University of St. La Salle Coliseum. Sa pagpalawig sa registration, ini ang ginpatigayon sa SM Bacolod, Ayala Malls, Robinson's Place, Bacolod, kag sa katapusan nga semana sa USLS. Natalana nga magpatigayon sa Election Registration Board o ERB hearing ang ERB Board sa bulan sa Nobyembre para sa managrehistro sa Oktubre 11 tugtog 30. Samtang ginaprubahan na sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang 18 milyones pesos nga appropriation ordinance para sa performance-based bonus o PBB. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, chair ng Committee on Finance, ang appropriation ordinance ang aprobado sa first, second kag third reading. Ang pondo ang gikan sa savings sa syudad para sa vacant positions. Ang DILG ang mga nag-grants ang PBB sa LGU bilang incentive mechanism para hatagan sang reward ang mga empleyado nga may maayo nga panggobyerno kag performance. Sunod kay Rojas, ang insentibo nga pagmatunon sa mga empleyado ang depende sa rating sa ila departamento. 65% sa ila sweldo kung best ang rating, 55% sa ila sweldo kung better, kag 50% sa ila sweldo kung good. Sunod pa sa konsyal, ang PBB ay ga-release sa bulan sa Disyembre para mangin malipayon man ang Pasko sang mga empleyado. Partly two for first, second, and third reading kay appropriation ordinance, 18 million more or less. I think actually halina siya sa DILG. Kung may ara ta sinasang criteria nga gina-follow, kung makasulod kita dira, then we are entitled to such bonus. Si Councilor Cindy Rojas. Kapin 300 ka mga benepisyaryo sa Negros Occidental ng kabaton sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kuntupad. Ang pagpanagtagin patigayon ni Governor Bong Lacson na sila ang nagbaton sa 5,925 pesos kada isa, halin sa inisyal nga 2 milyones pesos nga legislative allocation ni Senator Mig Zubiri kag in-download sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Ini ang ginpagi sa Department of Labor and Employment o Condole kag in-implementar sa provincial peso, kabulig ang LGU peso, city mayors kag administrators offices. Ang benepisyaryo naghalin sa manapla nga may isa kagatos ka mga benepisyaryo, Tubosoy sa kagatos, sila'y 50 kag Talisay 50. Ang tupad ang mga community-based package of assistance nga nagahatag sa emergency employment sa mga displaced workers, underemployed, seasonal workers, displaced OFW, disadvantaged workers, parehasang laborers, farmers, solo parent, vendors, tricycle drivers, kag fisher folks. Fuel subsidy para sa mga drivers, aprobado na. Samtang plastic barrier sa sulod sa salakyan, hindi na kinahanglan suno sa DOTR. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene. Sige. Abi ko anay kinanang pamasa ko kina chocolate candles, gali kay chocolate candies. Chocolate candy. Kunya candles kay Asa ano na sa mata ina mo. Sa kuan sa trick or treat bala nila ni trick and Ma'am Van treat. dito. Okay. Hindi gali candles, candies, no? Candies. Okay. Sige. Kay sila Halloween na tumo sila, no? Sa mga baka mataan na nagapamalay-balay na sila. Trick or treat tapos sa mga hatag ada mga candies, kwartas naman ba niya mga tag-kwarta? May patani kung matutot no, bisan maka $100 mo lang ta. Kay Remia Garcia, good morning. Philip Isulat, dira sa Buen Retiro, Talisay. Melili Oligo, of course. Sige, ulat ko na Miss Jinky. Karon upod ka? May duty ka pa? Sa kay Miss Jinky, kano tani, maapit ito, makakaunta suman, kay luto na suman niya. Ano siya gali isang suman. Yes, Sige, hapit ito karon sa Arizona. Dapit man lang na medyo ano gid man. Mga launa, mahapit ito karon. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Kag Dino Alik Ray Baryoga, uy, ari si Inda Yasikate Regala. Good morning sa imo. Idlaw to sa imo daya, no? Si Sir Rupert Galio, bala kayo nag-message sa ako. Tihamba ko siya, good morning, tiwag ito da. Basi may trick or treat tada, no? Kay Halloween. Oo, syempre. Kay Halloween mo. Sige naman ako siya, wag ito da. Tiwag ito da treat sa Halloween. Ipadalaan niya ka na kuha ng candies. Ay, kala. Anong gusto mo? Mga candy mint? Kaabot isang candy mint, why? Candy mint? Oh, asa subong harapan na. Ang green na, di ba? Harapan candy na? mint ka may chocolate sa salon. Yes. Namit na siya, Action Boy. Dragin naguba ang unto sa nga ko niya manghod sa una. May lang wala yan nagubang unto ko, iya lang ya. Iya lang ya. Sige, very good.
Red J. Obando, oy kagawad, maing agadra sa imo. No? Dahil na magbato malabago sa Lukutan, Kabankalan. Dads Aberia, watching live sa Barangay Sumag. Good morning dira sa inyo mga taga Barangay Sumag. Kaynoy Erwin Dicatoria Gonzales, Merle Gonzaga, George Gargasiran. Good morning man. Eduardo Labayan Jr., Mark Moises, Kapita, ano handa da nga pilit? Ay, Mark, basi may ara kada kuha na. Kapangita ko tani sundol. Kapangita ko tani sundol. Sundol ang do... Nang dapilit na blang na ba si putos sa kuan? Sa old nga, do ramay, naputos na siya sa ramay, di ba? Old na siya nga daon sa saging. Siguro, buta ko na no. Hindi mo na kay bisa ng hindi ramay Ano diyan hindi man ramay, basta sundol na putos ng daon saging. Okay. Kung sa kanya na budbud na ito sa kampo, may rice pa makita. Iniado galing ni saya. Sundol. Basi may harap na nga balaan nyo blang kabligya. Pabalaan nyo tabi. Kay, bakal ka. Bakal ka. Ha? Kay dalaan ko si Kagawad Ems Aboso. Kay kumaka sa sakon, sundol. Tisiling ko, hindi ko cobra sundol. Kay why ko cobra. Hindi ka prito itlog. Hindi. Masundol ka pa? Mobra kuha mo ko tari sundol. Galing kay wala ko sang gata. Kay ang kudkuran nga ginulam si balay. Pa mauli. Ay, way pa nabalik. Way pa balik. Kay guro ka, kuha man sila ka. Kudkud man sila Ay, doon mo rin nami sa mga adlaw. Boy. Si Kalay. Sundol kag kalamayat. Basta may harap na madabalaan ka mo may kabaligya sundol please inform me. Okay? Sundol, patula. Ano kundol yan? Kundol na gali. Ako na kundol na liya istoratan liya na balid na siya. Balid. So wintermelon sa English. I think. Wintermelon. Basta gamay lang na siya nga doon. Wintermelon na sa. Wintermelon. Namit na sa tea flavor. Milk tea. Milk tea. Inaimpon nila. Balid, mo na siya. Oo. Wala ka pa katilaw wintermelon nga tiyaw. Katilaw pero yung malunga balid na siya yan. Balid na siya. Tanaw dabi yung balid kung ano. Reza Francisco. Good Search morning, ko wintermelon, Tito Boy. ha? Kapamati kami di sa Bugang Tuboso. Joe Fritz Francisco. Rudy Sobremisana. Ay, sige. Sige basi may ara dira no? Tanaw ko gina sa Aksyon album dara sa Libertad, gin pang ito gina nabaligya sa Libertad, daw ay kaya sundol daw ay kaya sundol. Ario? Yes, amo na siya. With Simo daw. Sol Lama Barnacha, Sawadika Bacolod. Sige. Sige, good morning dira sa inyo, no? Sa mga taga-Handumanan dira nga pamilya ni Sol Lama Barnatsa. Sige, standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sa gobyerno ang pagpagawa sang 1 bilyon ka pesos nga fuel subsidy para sa mga drivers sa mga pampubliko nga salakyan. Sunod kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgra III, ang fuel subsidy ang base sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law kung train law. Gipasiguro ni Delgra nga nakahanda ng LTFRB sa pagpanagtag sang pondong ipagi sa Department of Budget and Management sa Department of Transportation. Nagpakigamot man ang LTFRB sa Land Bank para magamit sa liwat ang pantawid pasada cards ang ginagamit sa 2018 kag 2019. Ang fuel subsidy ang bulig sang gobyerno sa mga drivers at tunga sa padahon ng pagtaas ng presyo sang krudo. Nanawagan man si Delgra sa mga drivers kong operator sa mga pampubliko nga transportasyon nga hindi anay maghirit sang mata kung pagpasaka sa plete bagod madamo pa nga tawo ang maapektuhan. Ginpasalig sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board kung LTFRB nga mabaton sa mga public utility vehicle o PUV drivers ang fuel subsidy nga ihatag sa gobyerno. Suro kay LTFRB Chair Martin Delgra, ihatag sa malihiti mga franchise holders kag drivers ang ayuda pinagi sa Pantawid Pasada Program o PPP. Aminado si Delgra nga ang cash cards para sa mga subsidy ang yara sa mga operator o franchise holders. Apang iyagin pasalig nga magapangita sang pamaagi agod ang driver mismo magagamit sini. Wala pa sang specific schedule kung saan ipanagtag ang ayuda sa mga PUV drivers. Ginpahayag naman sa Department of Transportation na hindi na kinanglan ang plastic barrier sa sulod sa mga dipasahe nga salakyan. Ginako man sang DOTR nga wala sang basihan o kung siyentipiko nga pagtuon nga nagasuporta sa epekto kag mabulig sa mga plastic barriers. Sunod kay Assistant Transportation Secretary for Road Transport Mark Steven Pastor, mahimo nakakason sa mga drivers kag operators ang mga plastic barriers bangod nga wala man sang pagtuon nga nagapakita nga ini ang makapalikaw sa aton sa paglaton sang COVID-19. Dunga pa ni Pastor, sa baylo nga makalikaw sa paglaton sang virus, nagatiner pa ang mga kagaw sa mga plastic barriers nga mahimo mas halinan sang COVID-19 transmission. Apang ginklaro naman sang DOTR nga dapat sa gihapon ni patuman ang health safety measures sa public transport. Ginaprobahan sa Interagency Task Force sa rekomendasyon nga pasakaan ng kadamuon sa mga mahimo magasakay sa mga pampubliko nga transportasyon sa Metro Manila kagkaingon nga probinsya umpisa Nobyembre 4. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginpasaka sa 70% ang kapasidad sa mga public utility vehicles ug PUVs. Ang Department of Transportation na magapagwas ang memorandum angot sa paghimo niya pagbag-o. Ginpatag man ni Roque nga ginalauman ang pagtaas sa mobility sang publiko sa NCR kag mga kaingon nga probinsya bangod sa pagtaas ang kadamuon sa mga mahimo magasakay sa mga pampubliko nga salakyan. Ginmando naman sa Bureau of Internal Revenue kung BIR ang pagtukod sa Special Task Force sa kada regional office sagod na tutukan ang pagbuwis kapag bayad sang buwis sa mga konektado sa online transactions kag social media post. Sunod kay BIR Commissioner Cesar Dulay, ginpapanaugan na sang direktiba ang tanan nga district offices kag kalakip na mga dalagko nga taxpayers division kag auditors nga bantayan kag usisaon ang compliance sa mga negosyante online, social media influencers kag mga negosyo sa digital o online platform nga nakarehistro kung sakop sa ilang jurisdiksyon. Patag ni Dulay, sa bisan anong asay isang transaksyon, negosyo kung pamaagi agad maka-income, may obligasyon ang tanan nga mag-rehistro, mag-file sang tax returns, kag magbayad sang buwis sa gobyerno.
Nagpasalamat ang palasyo sang Malacanang sa publiko bangod sa padayon niya pagsalig kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang pahayag sang palasyo sa third quarter 2021 Social Weather Station Survey. Sa diin nakakuha ang Presidente sang plus 52 nga net satisfaction rating. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, bisan nagnubo naman ang satisfaction rating sang Presidente sa plus 52 gikan sa plus 62. Very good man ini sa gihapon. Dugang pa ni Roque, padayon nga tumanon sang Presidente ang iya sini nga responsibilidad. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa... Good morning. Good. Ano natabo si mo man? Wala lang. Wala lang siya basta November 1. November 1. Kay epekto na sa sang imo, sobrang excitement kay lapit na lang ang Christmas. Muna. Oo. Ilan ka days yan 54 na lang. 54. 54 days before Christmas. Oh. Dali na lang kayo, ano? Dali na lang, gamay na lang. Sa kay Mark Moises, good morning dira kuno sa iya pamilya, sa Isabela, kay kag Carlota, Teodorico, kag Luntao family. Angelo Placido, sa tiyo niya kasi Magno Placido sa Inobaan, good morning kuno. Oy mga taga Inobaan dira, maayong aga sa inyo ha. Musta kamo dira sa mga taga Alagad Radio? Musta? Kagawad Melchor Baroca Rombines, good morning man. Dira sa kay Kevin Henry, no? Rona Rihida Trava, good morning dira sa imo sa Valladolid. Why they aron kuan sa inyo? Sundol ba si Miara ta bala? Gusto ko tanin mo bakal gid sundol mo kay gusto kita gaan. Ngayo na lang bakal ka pa. Bakal. Kay gusto ko kita gaan bla si Kagawad Ems. Patilaw Di kaya gusto yung akugid ang maluto. Ti siling ko hindi ko gani makaobra kay way kudkuran sa balay. Oo. Kaya way pa nabalik ay makudkuran. Way pa nabalik ang kudkuran. Di ano na lang after na lang Pwede pa man after tingkalalag. Kaya daw pwede maluto ka. Kinanglan ginaya nga. Kinanglan ginaya ka tingkalalag yahaw. Oo. Hindi lang ginaya hindi. Oo man. Pwede mo na makaon gyapon nga bisan di tingkalalag. Oo, hindi mo na mapanos. Rosemary Kabugwason, good morning man dira sa imo. Grabe no, November 1 gid kita subong no. Start of the week man no, Monday. Yes, Monday. So start sa aton nga work week. Yeah, work week. So holiday subong. Dason nga holiday is Friday, local holiday naton Bacolod kag Negros na. Kay al 5 de Nobyembre. Ay mga taga siyudad Sambago dira. Kung wala lang puro pandemic sadya na. Sadya na ni subong. Ang sa bago nga daan magal 5 de Nobyembre. Ang isa ay Oktubre 29, plana kasugod ng celebration dayo. Ay, tuod ka. Basta na na-yes November 5. May mga activities. May mga activities na na. Adlaw-adlaw may mga activities na na yan. Oo. Galing kita subo-subo kay tungod sa pandemic.
So wala anay. Yes. Okay lang na. Basi next year malay mo kung mag-okay ng sitwasyon, pwede na taliwat Action Boy. Celebrate sang al 5 de Noviembre. Yes, correct. Sige, din ka na to kagina. Di sinong last mo aging greet yan Kung sino ang last tarada? Sinong last nga rin? Amo ni siya. Action Boy, si Ma'am si Ma'am Van. Why pa na sa mo na. Si Action Boy, si body mo, may vintage nga kudkuran. May vintage kuno kudkuran si Doc Matt Mayo. Action Boy, diba si gusto mo lamon? Hapita lang to karon sa Minnesota tapos sa newscast. Pwede mo gina siya na vintage? Oo, ni Doc Matt Mayo. Halamon mo lang anay. Ang balaw mo lang si Doc. Nga ibalik mo lang after makakudkod ko Oo, alam. Ibalik ko lang after ko makakudkod. Yes. Sige. Pero buligan mo ko kudkod. Ay, mapabulig kapag ijagali pero tinaginay mo, katamaran man si Action Boy man. Pabulig kapag yakod. Si Mami F sa pabulig ako, kod siya ka pa ngayon. Siya ka pa ngayon sang kundol. Ano gani? Sundol. Sundol. Oo, sundol, gali, sundol. Feeling ko gidya ang sundol. Ama na siyang, color white. Brown, white? White. Okay. Kadamo, bisang sa mga native daw, food. Kung sa, pare-pareho, daw mo na sa klamay hati, okay. Oo, pero, tingin ko na sa klamay hati, daw, kundi, daw. Why na puto sa yan? Ang sundol, daw mo na. Guro daw, why na, mabuti mo yung ubra pa na subunga. Kaya daw, karon blay pa-check ko karon sa mga connections. Connections. Langit man yung mga connections. Berlin Solis, good morning mga sa kay nanay niya Nelly Bernardo sa Murcia. Dira sa Dumanan, liwata, may aga dira sa aton nga mga taga-Hutuda. Si Migo, tato bala, kwanto sino ganito? Si Jubert? Jubert Fernandez. Sino to? Jubert Fernandez? Ito bala. Kasi yung mga pag-isa-isahaw niya tadi. Ayo, galiti, kamusta na siya? Kamusta si Migo Jubert? Nagkadto sa naligad kay Kapitan. Nagano siya? Nagkadto sa kay Kapitan. Okay, ano ko no? Why sa no kabalo sa iya ginhimo kay hubog sa kuno. Wow. Ambot balman nawag man sa kuno de ko ka pa kuno di siya pa. Patawag di siya. Hindi nami ang iya nga ginaubra, no? Ti subong kabalo na siya? Namian siya daw ka hapos siya magambal nga pang isa-isahon ta kamuda asus. Ang kala. Ko basi kundi ka kaubos sinamong umublaw. Gani. Ricky Malala, good morning man. Tao ni nga makainom ganito, di kabalo sila ginahimo. Hindi ko kainom. Di ka makabalo sa imo ginahimo. Gali, kung makainom ka. Ako kabalo, kapati ko ang kabalo. Ako hindi ko magpati, kaya ako hindi ko magpati ko sa kabalo, kaya nga ako, pero may ko kainom ba? Kabalo mo kuya. Gani man. Kami ako pag-type ka, hindi ka kabalo yaw. Diba? Kaatag sa imo kapang takuan. Yan. May tanik ko, hindi tanik, klaro, no? Mayo, very good Jobert. Very good Jobert. Sige, standby na sa dugang ng mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, Balita International nagpakita sa publiko sa pinakaunang kaganan umpisa pa sa 2016 ang Supreme Leader sang Taliban nga si Haibatullah Akhundzada. Matapos ini nga nagatubang sa iya taga-suporta sa Southern City sang Kandahar. Si Akhundzada ang nagaserbe nga spiritual chief ng Islamist movement umpisa pa sa 2016 pero wala ini halos nagpakita bisan pa sa nakuha sa Taliban ang poder sa Afghanistan. Sa 10 minutos nga recording, ginhambalan niya ang iyang mabisita, ang ginapangamuyo niya ang mga martir sa Taliban, mga pilason nga disipulo, kag ang kadalagaan sa mga opisyal, ngamang sa likod sa sulod sa iya big chest sa pagbangon sa Islamic Emirate of Afghanistan. Naibaluan nga tuman ka strikto ang seguridad sa event, kag wala man sa nagwa nga mga litrato o kon video sa nasambit nga pagtelepon. Sa negosyo naman, ginklaro sa Bureau of Internal Revenue nga sa idalong sang lahi, hindi exempted ang pagpatigan sang negosyo online sa pagbayad sang buwis. Suno kay BIR Commissioner Cesar Dulay, magahimo sang database sa mga online sellers sang goods kag services ang mga revenue officers
agud mamonitor ila pagbayad sa buwis. Ilakip man sa opisyal nga listahan ang mga social media influencers kag mga propiedad nga ginaparentahan sa mga online lessors. O si saan man sa BR kung sino sa mga social media influencers kag online sellers ang wala pa makaparehistro samtang evaluate naman ang compliance sa mga nakarehistro base man sa resibo, sales invoice, books of accounts kag schedule sa pag-file sang tax returns kag pagbayad sa buwis. Madumduman ginmanduan sa gobyerno nasyonal ang BIR nga tun-an ang pamaagi kung paano patungan sa buwis ang digital transactions paagi sa pagsunod sa sistema sa mga foreign tax collectors. Ang ato naman nga US foreign currency exchange rate, ang US dollars 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 24 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, naging third runner-up ang pangbato sa Pilipinas nga si Emmanuel Vera sa Reina Hispano-Americana 2021 sa Bolivia. Samtang si Miss Mexico Andrea Bazarte ang ginkoronahan. Ginpanginbulahan naman sa Miss World Philippines Organization ang kadalaga ni Vera. Gindayaw man sa MWPO si Vera bangod sa matahom nga performance na ginpakita sa pageant. Samtang ginpasalamatan sa organisasyon si Miss Dominican Republic nga naging translator sa Pinay Beauty Queen sa Q&A portion. Tuig 2017 ang nakuha sa Pilipinas ang corona sa nasambit nga beauty pageant paagi kay Winwin Marquez. Sa sports, nakuha naman sang Filipino boxer nga si Jonas Sultan ang WBO Intercontinental Bantamweight Championship nga corona sang iyagin pierde. Ang wala pa makakipierde nga si Carlos Caraballo sang Puerto Rico. Pagi sa pagtumba sa Puerto Rican kapag daog via unanimous decision. Si Sultan, 29 anyos, nagpakita sa abilidad kag gintumba ang 25 anyos si Caraballo sa ikadua, ikatatlo, ikaanom kag ikasyam nga rounds sa ilas niya 10-rounder bout. Sa piyak si Sultan may 4 ka knockdown sa isning nga ngalan. Ang scorecard sang judges tanan nagpakita sang 94-93 lamang nga score. Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday, November 1. Holiday, subong adlaw. Happy All Saints Day. Yes. So, wala bisita, subong sa mga, Action Patay, Boy, sa mga public minatay. cemetery. Yes, kay tungod close ang sarado. aton nga mga public cemetery. Yes. Oy, Torkudong ko, may ngagara siya. Yes, good morning. Sir Turks, good morning lang da. Siling ni Ma'am Elizabeth Malakagamalan niya, may ni Action Boy kung pang isa-isaw niya kumuhatag financial assistance. Amo na ganit tani ang kwan, atago namon siya ako nanong namin niya, isa-isaw niya ta. Gani, mas isa-isaw niya ta tagaan siyang financial assistance. Kay siling niya nga daan. Kung damo lang ko kwarta, pang isa-isahon ko yun sila, no? Ay, kalain. Mga tamba, Danny Jobert. Amo na guro nga daway kagin mangin tagaan damo kwarta Jobert kay lain galing imo ya nga tuyo. Oo. Pero mamba, basi mamba ya si Jobert yang may sa akong kublaya kamugaan kwarta. Naton tigilan mo ko ya Jobert Fernandez. Ay kalay. Ang lain to kay wasak no kabalo sing imo ya kay hubog siya kuno. Nyaway ko kabalo ka ako na no tong akong din type kay hubog ko. Katag sang type mo bala. Gani, wala balaga binansuli ang iyong mga letters. Binbasol mo pa yung agwa di pataranta. True. Naingit man niya si Jobert. Si Jobert, huwag tularan. Kaya ako bala nag-inuman ko. Huwag tularan. Ako bala nag-inuman ko, admittedly. Admittedly. Pero samtang nagadamo inom ko ya, mas nag-cute ko ya mo. Wow! Awa na! Hindi namin ko bala, mas makawiwili, kaya mas damo inom ko. Mas makawiwili, kuya mo. Ay, iba niya, magdamo inom yun, mas nakaininit. Gani, kagamaoy sila ya, kang ilang ilimnon, ginpasaka, yun na sa ulo nila. Kadumdum ka nga sa dito, kita nga sa dito, gandoon, nga nga nagplasaot ko yan, hindi mo kumulong magsaot. Oo, pa nagtag kaya kwarta. Amo to yung klaro nga, galing kay sa uli, kumampuan, ginabawi. Pagkaga sumampuan, tapos tangin doon ko ano to, balik. Hindi ito tani na mo ni balik mo, ngay dugaralaw ay lagi sa panokot.
Amo na tani ang klaro tiyang mga tagkwarta. Sige, Allen Rojo, good morning. Kag Maui Akol Kanyada, morning man sa imo. Sige. So, di kita sa aton nga balita, special Action Boy. Ambot ko na bato na Action JM, akong ginsen sa iya. Kita mo Sa Action JM? Gcash? Sa Gcash mo ginsend? Siling ko gid Action JM, ha? Sa Gcash? Kung Gcash, uptik na saya. Puro kon picture, goro. Ara na. Naman siya itong balita, special Action Boy. Ang sintomas sang alopecia areata. O kon palak-palak sa Ano? ulo. Ano? Areata? Anong- Areat. Ano sa Ilonggo? Palak-palak sa ulo. Palak? Oo. Palak. Kay damo mo so palak-palak. Kay kung isa lang ti Palak. palak. Kay damo palak-palak. Kag dako sa palak mo. Kag dako siya. Kung gamay? Palache. Ay kalain. Palache. Kung gamay, palit. Kung dako, palak. Pareho na pala sa hubag, kung gamay. Kung gamay. Ano? Kung dako, bako ka. Ano bako ka? Bako ka, dako ka mga. Muna. Sa. Iya. So kung sa kung gamay, palit. Palit. Kung dako, palak. Perfect. Sorry. Action Boy, bantayan mo niya mga sintomas. Kaya ba si Waita kabalo nga? Hindi mo na lang sintomas, makita mo lang na yung palak mo. Ha? O ganiti, do ka usang wala pa balahaw. Kaya hindi pa na di ba yung mga symptoms before pa na yung magwada mga palak mo. So, sa mga ka-action tayo nagalantaw sa Facebook Live, makita na nila. Pili ka tawag ka palakon kung paliton. Pwede wala lang. Kalain mo naman, o. Dito ka kay, si Boy. Sino nga Boy man? Boy Palit. Ang Palito na wala na Islands of Palit. Islands of Palit. May na lang Islands of Palit sa Islands of Palak, di ba? Do ka. Ay, birthday galing ni Jan Acosta. Happy birthday, Jan. Ay, happy birthday, Jan. Sa Bago City. Acosta. Happy birthday, Jan Acosta. Sige. So, una Action Boy nga sintomas sina. Nagakalagas balay mo mga buhok. Nagaka-hair fall ka. Actually, normal man lang mag-hair fall. Kaya bisan ako kung maligo, kaka-hair fall. Pero bala mo na kung do medyo damo, nagid bala. Bala mo na kung do sa isa lang lugar na doon. Oo, sa isa lang ko pag mo na, uy, yun, do ka damo, sa isa lang, doon nakakast niya. So, amo na siya. Sintomas na siya. Ano na siyang ginalinan siya? Wala lang kabalo, pero ang mga symptoms lang Action Boy, ang istoryahan ta dere. Magluwas, palnine, una. Kung palit, kung gamay mo. Dako, kuno palnine, na. Pero ang gamay siya pal 7. Sige. So, next Action Boy, kung nag-dry, hindi siya connected sa buhok, hindi siya sa buhok ta ha, pero kung nag-dry, kung imo kuko, kag naganipis, isama na sa sintomas. Nag-dry kag naganipis? Tawag, nadaan, kung nag-dry, damol man niya sa ako eh. Damol pa siya, so okay siya. So, sa palak na niya. Kaya mga palit niya do, mga pilas mo na sa una niya eh. Ang pilas niya sa, meron iban sa pagunting sa ila, na sila napalitan. Or nakaagi, bingadogin kalot mo da. Oo. Ano ka nakakasilong buhok mo sa pagkalot? So, natin nagpalit gani, palit lang gani. Okay. So, lay man yung palit, kag palak. So, next Action Boy, kung may mga dents imo kuko. Dents? Makita mo da. Dents with shorty boroma. Ate, mga dents na sa kuko Action Boy. Kag ang white spots with Action Boy or lines, namo na siya gali, isama na siya sa sintomas. Abi ko sa una Action Boy, kung may dako, kadi nga daw white, o kung mahulog siya makakita ka kwarta. Amo na sa una, amon mo. Hello, may dako ko, di nga puti sa kun kuko. Kung mahulog, na di ko kung lapit na makita ka kwarta. Kisa di ko katuod man. Kaya ng kwarta sa imo nga ulo, ang palak mo. Na. So, magluwas nga nagakalagas yung buhok. Isa sa mga bantayan mo man, nag-dry ang imo nga kuko kag naganipis. Tapos, may mga dents sa imo kuko kag mga white spots, dira kag lines. Na. So, hindi na siya gali kwarta. Kasi mo ni ulo, ang ginbutang nila. Hindi talang pangalanan, pero kilala na siya. No, kilala ko ni mo. Kilala gid yan. Tingala ko ginang request mo saya kay isnalibla kay picturean ko imo nga ulo. Kay display to sa aton nga balita special. Nan, so mo Action Boy, in fairness nga mga sintomas, may kabalo bisan sa imo kuko gali may relate to gali sa imo nga
Nga ulo da. Kaya balo ka nga, ito nga fingers ni may mga connections Oh, sa itong lawas mo. correct. Oo. Meron na gali kung sakit mo ulo, pinduto na nga man no? Nga kamot, no? Nga tudlo, gali. Sige. So, mo na action boy, Sa muna nato, nito piko, parte sa palak. palak. Buwas naman ang palit. And then, pagka the next day, ang hubag. So, isahon tani para, hindi pala po mangita balita special. Kuan gali na ang kuan gali kung dako bakukang. Ang dako blangin na nga daw hubag bakukang. Kung gamay bakukit. Muna silang lamang na bakukit kung gamay bakukang kung dako. So ang it lang yung sa puno. Kita mo palak palit. Bakukang bakukit. Perfect. Sakto. Okay. Sige. Basta ko nara sa inyo, balaan mo yung gabaligya, sundol, pabalalang ko, ha? Yes. Yung panawagan dito sa sundol. Panawagan dito. Good morning, election boys, sa tanan niya taga Dulao, Bago City. Good morning sa inyo. Sino pa naman na? Ha? Good morning kay kay Benjo Baliados, kay siya family dra sa Dulao, Bago City Action Boy. Si Papa Bench nagapamas. Sa Barangay Malingin da si Melvin Solidarios Abdo. Good morning, mapalit man. siya ni siya kuno nga daan. So handa na kamo da kay basi may letsyon na magabot, ha? Okay. Si Jana Costas lingin na ako niya. Hi Action Boy, good morning. Birthday ko gali. Daw man ko taning kang kote. Why sugbog na nga basi makapit kadi karon na. Oo, manot. Sige, happy birthday lang na si mo Jana Costa kasi tanan niya may birthday today, November 1. Araman for sure ang ilang mga handa ni mga Valenciana agsuma. Yes. Sundol. Sundol gid gyapon. Parang sundol mo. Ate sige, standby na kita mga ka-aksyon sa aksyon hotline. Upod ka-aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.